O, exciting, mga kapuso, 52nd Parao Regatta Festival, pormal na ginbuksan sa Iloilo City. Lima ka grupo nga magapasakop sa Sinamba sa Regatta 2025 ginpakilala na. Nakatutok Kim Salinas. Parao Regatta Festival season is on. Ini matapos nga pormal na nga ginbuksan ang ika-52 nga tuig nga pagselebrar sang festival sa Esplanade 3 sa Iloilo City kahapon. Highlights sang opening celebration ang patilaw nga performances sang lima ka mga grupo nga magapasakop sa Sinamba sa Regatta. Ang grupo ang magahalin sa High School sang Mandurriao, Jalandoni Memorial kag Fort San Pedro. Magapasakop man ang Barrio Obrero kag ang defending champion nga West Visayas State University. Hiwaton ang kompetisyon sa Marso 1 sa Iloilo Freedom Grandstand, kag ang magadaog ang magarepresentar sa syudad sa Aliwan Fiesta sa masunod nga tuig. Ginabantayan ang Parao Main Race sa Marso 2. Magluwas sini, masaksihan man ang pagpaindis-indis sa mga nagaedad 12 tubtob 16 anyos sa pagmaniobra sang Parao sa Slalom Race Junior category nga hiwaton sa Huwebes, Pebrero 27. Mangin dugang man nga atraksyon ang Eat and Sail nga ginalauman mapasanyog ang Parao experience para sa mga bisita. May tatlo na ka Parao nga mahimo masakyan sa mga Ilonggo kag bisita nga magalibot sa Iloilo Strait sumugod sa palaabuton nga weekend. Mas manami pa gid kung ang kultura sang aton nga Parao ma-promote pa gid diri by giving them a chance nga magbiray along the Iloilo Strait. Kay katahom sang aton nga baybay. Subong nga tuig, magadugang man ang premyo sa mga magadaog sa pila ka mga kompetisyon. Ang Iloilo Guimaras Parao Regatta Festival ginakabig oldest sailing event sa Asia. For over 50 years, the Parao Regatta has been more than just a race. It has been a tribute to our rich culture, our hardworking fishermen, and our bountiful seas. Samtang, kadungan sang highlights sa March 2, magabonding sa Ilonggo fans sanday Binibining Marikit stars Herlin Bunol kag Kevin Dasom, kaupod sa Sparkle artist Sean Vesagas. Kilitaay Kita sa Santo Niño Sur, Arevalo sa Domingo, 7:30 PM. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas, One Western Visayas.